Permi ka lang ka-stress? Hindi mo ma-manage ang imong stress. Be careful. Pwede na ina mag-lead sa kidney disease. Paano? Ang diabetes kag high blood pressure ang duha sa mga pinaka-common nga balatian nga pwede mag-lead sa kidney failure. Kagang ini nga top 2 nga mga balatian nga mahimo magresulta sa kidney failure, very common na sa aton. Pungod pwede tayo ini makuha sa genes, mamana mo lang sa imong nga parents or nakuha mo bangod sa imong nga lifestyle. Kung hindi ma-manage ang diabetes kag hypertension, nagakaamat-amat guba ang imo nga baga. Pag high blood ka, ang imo nga mga gagmay nga mga ugat, no? Nang nagatiga kag nagahuyang. Okay, harden and weaken. So once nga mag-harden ini siya kag magamay ang iyang puho nga ginasudlan sang dugo, ang organ nga ginasuplayan sang dugo nagkakapatay, no? Ang tawag nila fibrosis. So amo na nga sa ulihi, amat-amat nga hindi makontrol ang blood pressure, nagakaguba ang kidneys mo. Okay. The same pa na siya gyapon sa diabetes. Amo man ang ginahimo sa diabetes, no? Kay ang gagmay gid nga mga ugat ang ginaguba. Kay ang aton nga kidneys is made up of mga siguro ang isa ka kidney is mga 1 million nga mga gagmay nga mga ugat nga daw mga buhok kadagko. So di ba nadagagi ang dugo ginagadala sang nutrition, gadala sang oxygen pakadto sa unod sang kidneys. So kung maguba na siya or dula ang iyang function, then gakaguba ang organ. Kag, isa sa mga contributing factor sa diabetes kag high blood pressure, amo ang stress. Of course, kung stressful ang imong life, ang imong sugar, ang imong blood pressure, kung hypertensive diabetic ka, budlay i-control. Oo. So, contributing factor. Contributing factor man siya gyapon. Kag kung may kidney failure na, kinahanglan mo sang hemodialysis o kung kidney transplant. Sunod sa kay Dr. Pepinko, ang transplant gid kung tani ang nagakadapat nga ginahimo sa may kidney failure. Pero sa Philippine setup, kung sa diin kabudlay mangita sang kidney donor, kag masyado ka gasto. Mayara naman sa ginatawag nga hemodialysis. Pero ang kidney transplant, ang 2002 pag-isuguran sa Riverside Medical Center. 23 years ago pa. May duha ka klase sa kidney transplant. Ang preemptive kag ang after hemodialysis. Pwede, duha ka klase ang transplantation nato, no? We have the preemptive and then kidney transplant after dialysis. Ang preemptive, amo na siyang daw ay nang manungkat to na siya pala sa stage 5. So before pa siya abot sa point nga ma-dialysis siya, pwede na siya naton i-kidney transplant. And then second, after na ma-dialysis siya, then pwede na kahit ang tanan nga mga pasyente nga nag-dialysis are potential candidates for kidney transplantation. Gina-assist ang pasyente nga nag-undergo sini sa iyang mga kinahanglanon, pati na ang lab test niya antes ang actual transplant. Kung kinahanglan sa extensive test nga hindi available sa Riverside, ang ospital sa gihapon ay nag-facilitate sini para stress-free na ang pasyente. For test naman, mga intensive na bino nga hindi siya in-house available, we facilitate man sir sa pag-send sini nga specimen ga cater kami through the send out nga procedure. So ang ini sir nga mga test nga hindi available sa Riverside, kami ang ga-process halin sa pagkuha sa dugo hasta sa pagpadala either sa NKTI, sa St. Luke's or Makati Medcor kung diin siya may available nga. Kag may hemodialysis man sa Riverside, may bag-o nga wing nga nag-open na kag nagsugod sa pag-accommodate sa mga pasyente. Bag-o ang tanan nga facilities diri para mas komportable ang pasyente. Kag pwede maka-keep in touch sa Riverside para maka-avail sini. Matawag lang gid sila sa amon nga inquiry nga number para lang ma-accommodate sila namon. And then of course may mga requirements kina. Una best is kung sino ang mga nephrologists nila, dapat may aragid. Kay kung wala,
sila ginaang mapili kung sino nga nephrologist ang gusto nila. Ang diabetes kag hypertension hereditary, pwede lang mamana sa mga ginikanan. Gani importante nga nagapa-check up sa doktor o kung nagapa-laboratory para mahibaluan kung mayara ka ng sini. For peace of mind, initanan ng mga lab test for kidney ang available man sa Riverside. Number one, gid is ang ini nga mga masakit hereditary mo. So inherited. Most no tanan daw say 90% of that hereditary. So may ara ka sang ging sundan sa imong mga pamilya. Okay. So ang pinakamayo gid is ma-monitor ka kung high risk ka. Kag at the same time ma-check ka gid sang imong mga blood pressure kag ang imong mga laboratory test. And then i-check mo man ang mga medications nga dapat mainom mo gid. No? Kung maka-check up ka na sa doctor mo, mga medicines mo mainom mo kana. Essential nga mabalaan naton ang blood pressure naton, mabalaan naton ang sugar naton, ang creatinine, kag most especially ang urinalysis, no. So amo na siya ang mga basic tests nga dapat naton i-undergo yearly kung high risk kita at the same time kung nagaedad na kita. Kag, change of lifestyle ang importante para hindi maglala o kung malikawan ang anuman nga klase sa balatian. In all aspects ng aton nga kabuhi, kinanglan gid man niya ang lifestyle naton niya towards healthy gid nga living. So i-avoid naton ang salty food, avoid naton ang fatty food, no? Kag ang too much stress. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.